73% na sa mga residente nga apektado sa pandemya sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang nakabaton sang Special Assistance to Individuals in Crisis Situation. Si Zen Kilantang nakatutok. Naglabot na sa 599,898 ka mga pamilya sa Iloilo Province kag Iloilo City ang nakakuha sang ayuda alin sa Department of Social Welfare and Development Region 6 sa diin 1.9 billion pesos na ang pondo nga na-release sang ahensya. Naghinyo naman ang syudad nga i-extend tubtob August 31 ang tagtaganay sang Special Assistance to Individual in Crisis Situation bangod ginalimitahan lang ang ginatagtagan kada adlaw agud malikawan ang pagginutok sa mga tao. Wala pa maaprubahan ang request ng syudad. Sunod sa DSWD6 may iban man nga kabanwahanan nga wala makaabot sa deadline. Mahimo sa gihapon nga ipadayon ang distribusyon bangod na intindihan nila ang limitasyon sa mga LGU dala sa mga ginapatuman nga health protocols. We also received from different LGUs ang extensions nila because of some reasons which the main sa mga reasons nila is of course ang pag-schedule or pag-batch ng mga releasing. Dugang pa sang ahensya, ginahulat nila nga makasumite ang mga LGU sang report agud mahibaluan kung may nabilin nga pondo sa AIX. Magadepende man sa LGU ang paghatag sang ayuda sa mga residente nga nalakip sa waitlist. Kung may sobrang man dira is we will be needing to they will actually be needing to process the document para nga ma-refund back sa DSWD ang ilang sobrang pondo kay need naton nga isyuhan sila sang resibo. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.